Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Ang sunod-sunod nga pagbugas sang abo sa bulkan kanlaon posible senyales sa liwat na naman nga paglupok sa bulkan. Ina ang suno sa Fivox. Naglawig sa masobra 6 ka oras ang pagbugas sang abo sa bulkan kanlaon Miyerkules sang hapon. Pagkagabi, nagbuga pagiliwat sang abo nga naglawig sang masobra 1 ka oras. Paatag ni Marie Andeline Quintia, ang resident volcanologist sa Canlaon Observatory sa La Carlota City, nagapakita ini nga ang Canlaon yara sa unrestive period kung wala pa ini nagpahuway. Ang mga kasubong ash emission suno sa iya mapaabot sa 1 ka bulkan nga ginpaidalom sa alert level 2. 2:58 PM ang unang ash emission sang Canlaon Miyerkules sang hapon. 6 hours kag 21 minutes ini nga naglawig. 11:05 PM ang ikaduhang nga emisyon nga naglawig sang 1 ka oras kag 48 minutos. Suno sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nag-generate ini sang grayish plume nga nagtaas o kung nagsaka tubtob 900 meters halin sa crater. Suno kay Quintia, wala naman sa may report nga ashfall gikan sa mga LGU sa palibot sang bulkan. Parang ang monitoring sa Canlaon bangod ang ash emission, suno kay Quintia, ginakabig nga precursor o kung sinyales o kung patimaan antes ang 1 ka explosive eruption, parehos na lamang sa natabo sa bulkan sang December 2024. So, ano siya, pwede mag-signify nga ang ating Canlaon volcano, era pa sa iya nga ng unrestive nga period. So, ini siya, kay tungod nga ang ating nga bulkan, ara sa gihapon sa alert level 2, pwede pag gihapon kita mag-expectar nga era kita sa mga ash emissions, pwede gid ini nga maging precursor sa mga explosive events nga mga masunod. So meaning to say, ma'am, kung alert level 2, expected gid man na mga amo na nga types ng activities? Yes, ma'am, no? Kumbaga, amo na siya ang ginapakita na mga precursors na subong sa aton nga bulkan prior sang, for example, ma'am, no, prior sang December 2024 nga eruption sang Mount Canlaon, kita man naka-experience ng mga ash emissions since October 2024. So, ini siya nagsigi-sige until nga nagkaroon kita ng explosive eruption on December 2024.